Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat, may nga naman sa aton magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw, Lunes na kita, Enero 18, tuig 2021. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo mga suki namon nga matagpalmati sa kanginan nga nagaupod na karon nga aga, hindi lamang sa online kundi pati na sa on-air. Aksyon Hotline! Mga nagamonitor paagi sa Facebook Live kag YouTube sa Aksyon Radio Bacolod. No, thank you gid. Pwede ka mo dira sa Facebook Live, makamonitor kag makapadala sang inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Hotline! Ano man nga oras sa inyo sining nga ginahamtangan. Amo man sa YouTube, sa mga followers naton may available dira nga comment section nga pwede nyo gid padalaan sang inyo mga mensahe. Aksyon Hotline! Damo-damo mga balita ta subong nga aton istoryahan hindi lamang diri sa lokal, hindi lamang sa national kundi pati na sa international. Aksyon Hotline! Sa Pungsod Amerika, puwerteng pagpanghanda no sa sining inauguration sang President-elect nga si Joe Biden. Kalangkoy diri og kon kadungan sini amo ang tuman nga pagbantay subong or monitoring bangod sa posible pagluntad na naman sang riot. Aksyon Hotline! Man siling ni outgoing President Donald Trump. Siling niya mauna, kuya, akon himo sa activities ko, pagpaalam ko sa akon mga supporters kag sa mga American noon, siling niya ti sa aga, kuya, mapatigayon sang akon sini activity, na pagpasalamat. Aksyon Hotline! Grabe mo din Pungsod Amerika, do pa rin bagulong kuyakbati nga doon amo niya kadamo reklamo, vlog kag kontrobersiya sa ilang nga eleksyon. Aksyon Hotline! Now, COVID-19 update, medyo palabayan ko lang makadali ni kay subong damo sa mga issues all over the world nga may ara sang problema sa COVID-19. Isa na diri amo ni ang ginatutukan subong nga mga cases, no, damo mga cases ang
nagkalamatay balagi na check subong kon bala ang pagkapatay sa pila ka mga senior citizen sa isa ka pungsod nga naka-experience may ara sang pagpang-inject, pagpang-bakuna na sang COVID-19 vaccine. Diyos, may mga nagkalamatay nga senior citizen, ti subong nagapamangkot ang mga otoridad, ang mga pamilya, na ano ini, isa bala ini ka rason o kon ang ginhalinan bala diri amuning vaccination program nga ginpatigayon. O plastar ko na karon kagundi ini nga pungsod diri sa aton sa lokal, ang pila ka madalag ko nga balita nga aton hambalan karon nga aga. Damo ang nakibot kay aga pa kundi usually damo gakadto sa NBI agod magkuha sang NBI clearance magproseso. Ti hindi lang NBI today ang close or sarado ang opisina, kundi pati na ang opisina man sang Bureau of Internal Revenue or BIR. Aga pa na mo nanawag sa akon siling nila, sir. Ba kuno ay pa na mo na-check na nabasahan sa Facebook page sa Action Radio Bacolod nga may temporary closure ini nga mga opisina. Why gid kami namang anba ti siling ko amo nang i-check ta kay ining pagsira nila may reason manimo. Ang number one reason mang disinfect sa opisina. So kung pang disinfect, i-check ta ni karon kay pag-itsindi ko may mga nag-positive no, sa sining nga mga opisina. Ipa-confirm talaga nagkaroon dugay-dugay. Man, speaking of COVID-19 diri sa Pilipinas kag diri sa aton sa Bacolod. Sa bilog nga Pilipinas, ang COVID-19 cases masobra na sa tunga sa milyon. No, ka mga persona ang na-record nagpositibo sa COVID-19. Although kung lantawon naton, dako man ang percentage sa mga individual o kung persona nga nagka-recover sa sining balatian, pero may mga nagkalamatay man. Ang Bacolod City ang pinaka-latest nga record kahapon, mayara kita sang 15 tanan ka mga active cases o kung 15 tanan, I mean, ka nagpositibo nga kaso. Di ang translation ang hibaloon ta na karon pila ang active cases nga nabilin diri sa Bacolod City. Inibala ang mga nagpositive sa COVID-19 sa Bacolod. Halin bala ini sa mga nag-travel nga LSI o sa mga OFW or ini local transmission. Hibaloon ta na karon sa pila ka mga authorities ta diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Update man today sa aton nga pagpangalagad sa baha o flash flood nga nag-igo sa siyudad sang San Carlos tinalikdan nga weekend, no? Hamakon mo na sino bala magpensar ang mga pumuluyo to San Carlos City, mga limak barangay nga nahalitan sa pagbaha, wala sila mag-expect nga gulpyada magtaas ang baha kumo nga hindi gid man kusog gani dito sa ila sang temprano ulan. Pero pag intsindi ko sa bukid, dito gid nagwaswas ang madamol nga ulan nga muni ang naggulpyada dalaman sang flash flood dira sa ila mismo syudad. Di may ara na panawagan, no? In fact, ang local government nila dito, ang CDRR mo nila nag-aapilar sa pumuluyo sang Negros, basi may sulusubra kamo dira, kinanglan Manila dito bulig o kon ayuda. Ti sa Cebuano pati tabang no bulig sa mga utod naton nga mga taga San Carlos City. Strike 3 na inikon plus flood daw. Kaduha sa 3rd district ginigo sa plus flood. Ti dito ikaduha ini sa ila, no? Pero nano ining natabo nga do damo ang cases sa mga flash flood na mga rekomendasyon diri nga sarang mahimo particular na sang Office of the Civil Defense gamo gani nagligad ang nagupod gid sa team nga nagkandak sang aerial inspection. Anong himuon ta diri?
I think amo na ning tiyempo nga magbalay sang komprehensibo, no komprehensibo nga plano or game plan. Hindi lang niya ang pagkutkot sa mga sapa, hindi lang ni pagpadalom sa mga suba. No, ang aton tutukan kag ang pag-inspect sa mga ginhatag nga mga permits sa mga quarry operation kag iban padira nga pangguba sang environmenta sa kabukiran ang i-review kundi dapat sini magbalay na gid no sang malawigon nga solusyon sa sini nga problema. Action Hotline. O kay ina iya band-aid solution lang na ang pagpulo pangutkot sang suba. Band-aid solution lang na iya. Hindi na siya malawigon nga sabat no sa problema sining plus flood. Why pag ani sa nagigong nga bagyo sa aton tila dobla? No ang problema ta hindi hamak. Action Hotline. Ining pagbabaha dira sa Banwa sa Morsya ti kahapon may nasapwan nga bangkay ginapatihan nga nalumos pagkatapos may upod pa nga senior citizen ay understand do nakita naman hindo nagpatubog sila karabaw ano man nga disgrasya nga ang alimpulo siguro gid no ang una gid lang nga bulyada sang baha amuning na sugata nila ti akon matabo ni duwagin ang nagkalamatay. Action Hotline. Check tala nagkaroon ng hepe sang kapulisan dira sa Banwa sang Morsya kung ano ang pinaka-latest nga update sa sining nga insidente. Action Hotline. Alas 8:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Artay hupon checking in. Tub-tub kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Let's go to work na. Dari sa aton sining nga pagpangalagad na. Action Hotline. 2006 Golden Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Naunahon ko lang ni party COVID kag iangot ta ni sa sa temporary closure sang duha ka mga talatapan di sa Bacolod ang BIR kag National Bureau of Investigation. Okay? Sira ang NBI medyo lawig-lawig ang disinfection nila sini. Ang BIR gina-check ko pa ano kalawig ni kag saan mabalik ang ilaman operation dira, no? Kabalo ka basta gani may ara sang case most likely may mga positive case man lang nimo ang pasira sang ila sining talatapan. Ti ang city government of Bacolod kung madumduman niyo why untat gid nga nagapahanumdum sa publiko ngang away kontra COVID-19 is not yet over. Waay pa matapos ini. Hindi gid magatag kumpiyansa. Delikado gihapon. Although may pilaya ka mga individual nga batinggilan nga kung kaisa sorry to use the term no pero ti may ara iban nga ang kumpiyansa hindi hamak no gahambal na gani pati ka mo sang COVID na ginanegosyohan lang nila ginabalita lang nila kay diba, si Takbalo, may mga madalom ng mga reason, pero hindi naton pag sundon ina nga sahi isang panimuot because at the end of the day, hinali ko may madisgrasya, matapikan nga miyembro sa pamilya, takag ang malain, kung may miyembro kita sa pamilya nga may ara sang comorbidities or may ara sang ginabatyag nga daan nga balatian, basi madisgrasya, mahinulsol kita sa ulihi, no, gagkuning kaso nga hinali may matapikan, kag dalon sa ospital, kag kun wala ka sang kwarta, din ka madalagan. Gobyerno ka man gyapon, manuktok, kag mangayo bulig. Karyo, ang Bacolod City kahapon, according sa reports ng Department of Health, may 15 kita kapanibag-o kag nangin positibo nga kaso. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa atong napagpangalagad is the IATF Chairman of Bacolod City. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, sir. May agad yun. May agad dira sa imo listeners. Salamat gid sa time kinuna ko ginyo kay siling ko pila ka adlaw na tong dolipay kita kay single digit na and then may ara gani kay tempo nga naga-zero case ang Bacolod, no? Pero kibot ko kahapon, nagwa sa result, nag-double digit, balik kita double digit, kag naging 15 ang case. Sir, ini nga mga cases, sir, nano ni ang
I don't know kung nakapadala na sa imo information ang City Health Office. Ini nga mga cases, ano ini? Local transmission o kung dulot ini sang padayon nga nagasinulod nga mga OFW kag ining mga LSI? Well, amo ni siya action art ang resulta siyang holiday season. May sa offices ang mga transmission so po. Okay. Oo. So, sakto ng imo, amo nang iya siyang reason gusto ko lang. Aha. Na prediction or ila analysis na after sang holiday season, saka ang aton cases. Okay. So, di mo nang, as you mentioned, ang tungod ang tao, nagkampanti, tungod ang tao, wala ni COVID, wala ni tanan nga mga spekulasyon nga wala siyang kamatuoran. So, amo ni subong ginamonitor naton ang masunod ng mga swab results. Kung natumduman mo mga early week of mga December or November, ang aton active. Okay. Active cases naton, natubo na gani sa 50 mo. Gani. Subong 115 siya mo. Sus. And that, ang aton gani nga mga hotels, why na gani nagbaton siyang positive cases, kasi tag-isa naman lang mo. Zero, so kung hindi pwedeng mix ka. So, tanan sa mga hotels, why nagabaton siyang positive cases. Kaya perdis lang mo. Okay. Unlike before na taga-100 yung nagapa-hotel. Oo, nagapa-hotel. Subong mo pipili ka lang sa government facility ka o sa hospital ka. So, gulpi lang nag-shoot up. Saka, ang kaso, tungod siyang pasaway ng tao. Okay. And ini sir ang ang temporary closures sang NBI kag subong man ang iya sang BIR sa aton ni nga case nagdugang ang mga nagpositive sa ilada. Ara na siya kuan no sa news na pagwa na sila na advisory no. Nagpagawa na sila advisory actually nga amo na amo ni sila siguro basi man ang nagdugang sa aton sa listahan. Partly. Okay. Hindi lang ko mag-mention kung pilada ang nag-positive sa ila. Yes, sir. But, correct na siya. Kung na-publish na nila, may advisory sila for na mag-close sila for disinfection. So, amo na siya yung disinfect mo. Oho. So, ini karon nga dalagan, no, sang panibag-ong update nga nagulpiada naman kita balik sa double digit. Nagkinsi naman, sir, ano ang mga lihok nga ginaplano sang city? May mga possible na naman bala? Number one, kung nga ipangayoon nga moratorium for the travel of LSI or whatsoever nga plans in the coming days? Well, wala. Kita siyang kuwan, no? Tani ang appeal sa publiko, wala kita pertihon kung magpalo sa health protocols. Galing kayo human nature na interact agad eh. Okay. Nabudlay sa tao, yung impuner mo siyang social distancing. Human nature ma-interact, siya mapalapit, hindi pwede nga layo ay. So, direta siya ng failure sa drini. Okay. Amo ni siya po ang si Delta nag-monitor kung nag-kuha, no? Sige, contact tracing na ton. And the hoping hindi siya magsaka, no? Okay. It's good na ang dira as you mentioned siya BIR ang iban ang iya close contact nagpa swab test and all of them nag-negative, no? Very good. Very good na. Sa NBI, I think hulak pa sila sang iban pagkid na makuha nga results, no? Yes, so why kagin may mo kinanglan para siya ni sa NBI nga kadamo o daan sa naga-follow up kag naga-proseso everyday. Kinanglanon ginila nga mag-temporary closure kay ti ma-expose na karon ng tao nila da kag magkaladto mada ang province wide na nagakinadto da sa NBI ti mas delikado pagid.
Yes, correct. So Aha. whatever decision na ni Kuan sa aton hepe da, Okay. for the good of the public na. Mhm. No, so kung may mga temporary closure na sila, Mhm. optan pa na. Hindi kay criticize na especially yung makuha iya sang clearances dira. Okay. Temporaryo man lang na. Aha. Tapos ang LTO to pala. Aha. Ang LTO may temporary closure man doon after sang observance ang health protocols, balik man na. So, Mhm. mga yun, dutay nga konsiderasyon na. Mhm. But going back sa aton niya publiko, Yes, sir. atin suliton ta ang nasandig sa aton Mhm. nga pagpati kapag sulundan ang sitwasyon sa aton ekonomiya kag ang aton pagpangabuhi. Mhm. Mhm. So, action at honestly, kapoy man mo. Mhm. Mhm. Kapoy, sulit-sulit isa nakatuig ang balik-balik ka. Ng tao daw hindi pa magpati. Okay. Tao, in spite of that, i-criticize kapag gani. Mhm. Mhm. So, ang desisyon ara sa inyo, pinagpinagan nyo da kung ayhan pala ang COVID tuod kung hindi, Mhm. ayhan pala ang ginapatuman sa gobyerno nga health protocols makapaayo ina sa aton, Mhm. nga maobligahon ka nga magmask, Mhm. obligahon ka nga magdistansya sa tupat mo, Okay. obligahon ka nga mag-facial, obligahon ka nga manghukas. Mhm. Ipaminsaran nyo kung malain ina or hindi sa inyo kong kalingon sa inyo pamilya. Mhm. Mhm. Yes, Kaya sir. siguro mga binag-binag muna ang kuhan pala. Ang advantages, kaya disadvantages, then makadesisyon kang sakto ka lang gobyerno. Okay. Now, ang task force disiplina, by the way, kumusta bay? Siguro diri nga bahin mas nga pabaskugon pagid sang task force disiplina man ang ila sini nga operation so that nga tido makita sa publiko nga way nagapabaya ang city sige ang dinakpanay eh. Isa ina ka problema kay ginilin ka lang sa task force ang aton responsibilidad eh. Gani? Mhm. Shared responsibility niya, may restricted kita ng mga barangay officials sa 61 barangays. Mhm. Kag kita mismo may responsibilidad sa aton komunidad. Mhm. Hindi masarangan honestly sa task force sa Action Act. Mm. Pila mo lang isla kabilog. Gani man? Hindi masarangan, especially kung night time. Aha. Ang night time, pwerte kitang pinasaway. Mhm. Ang aton kapulisan, kita hindi man kasarang. Yes, sir. Aha. So anyway, good luck na lang sa aton tanan and sundo na mo ini mga development. Bye, salamat gi sa time kag kabay pang ang inyo kabakod kag padayon no nga paghatag advisory reminder sa publiko through the cooperation of different departments, barangay officials will continue samtang nagapadayon pa ang pag-away naton og giyera kontra COVID-19. Salamat kid Vice, good day. Yes, that's Sir Envor Power sa program mo siya natin. Mayaman. Action Hotline. Kinsiya, kahapon ang record ti inibalantayan ta today. Now, ang iyas ang BIR, siling ni Vice, ang good news sa BIR, kay at least, bisan may nagpositive na si ila, kundi nagpa-idalom sila sa swab test, ang iban nga mga close contact o nakaupod sa sining nagpositive da, nagnegatibo ang resulta. Now, pamangkot ang sa NBI ni, kumusta? Kung bala ano ang resulta sa swab testing Manila, inabalantayan ta. Action Hotline. TY pa nadula ang COVID-19. Now, ang isang ginakabalakan ko, kung ang laxity o kung kumpiyansa ta, ang pagpawala, kag ang failure, kapaslawan naton sa pagsunod sa mag-impose sang gobyerno nga health protocol. Once kalimtan tana, hindi malayo nga sa primero pa lang nga bulan sa karon nga tuig 2021, base liwat nga magtimbuok ang aton cases. Action Hotline. Ti wal nga ginadibatihan, wal nga ginaproseso, wal nga nagasigi transaksyon ng gobyerno sang vaccine nga karon gani kontrobersyal man kay
Tiyamakon mo diri sa Pilipinas, ang mga senador ta, ang mga opisyales naton ganibatihay, may mga nagka-question kay ang mga transaksyon ginaganansyahan, no? May mga aligasyon si Senador Panfilo Lacson nga siling niya, gadudagig ko nga overpriced ni do may mga ganansya gid sa sining nga transaksyon. Tiyan mo ni malawig pa gining proseso. Tindi malikawan, kay ano nga kay diri sa Pilipinas kung corruption cases kag corruption issue way gid kakadula. O kag ang problema sang korupsyon sa Pilipinas daw hindi gid matunaw. Padula lang ning guro kun halos tanan nga mga opisyalis sang gobyerno wala gid sang issue sang korupsyon. Kay iniya sigurado matadlong initanan. Di while nga nagahulat kita sang vaccination program for that matter diri sa Bacolod, halong gid kita. Halong gid kita. Ining iya sa BIR, ambot kon kay Subong City, kundi nagapadayon man sa business one-stop shop, nanong sa nga mahimo diri nga bilang measures, kabalo ka portik damo man gakaladto naga-follow up, kag nagaparinyo sa mga business permit nila mo. Damo nga ba transaksyon sa ahensya sa gobyerno ang apektado because of the cases sang COVID-19. God bless Bacolod and God bless the Philippines. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo,
partner handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala ng palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahitangan. Responsable at pagbalita, dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mapalagad kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order executive. Good morning lang kay Joval Trinidad. Silinga ga-monitor kami paagi sa Transistor Radio. God bless always to you and to all the staff of Action Radio Bacolod. No? Good morning dira. Kay Maninay Nini Campaniel. Good morning man. Ma'am Jafet sang DILG Pontevedra. Mayong agaman. Haraman ka monitor si paring Peter Cedric Auhiro kag Inday Pam. No? Sa apo ni paring Peter da. Paporte. Lingaw na gid siya. Paring Peter Cedric Auhiro kag Inday Pam. Good morning. Thank you for listening. Ari pang iba na maminsahing nga ginapadala ni Hoa karon nga aga kay para maibanan tani. Good morning lang kay Milagros Cesar Alita. Nya blessed Monday sa imo. O sa imo man. Noel Amar, good morning. Erlin Itabag Dalida. Oy, nang Erlin, regards lang ko da no kay banahon mo da, no? Buidlaw mo sa mga taga-Mulubulo da. Christine Minies Villalobos, good morning. Man sa Energy Funds Club, kag sa tanan nga mga taga-Pandanon, DSB. Pilton Lipora, Action Art, good morning. Kamonitor dira, sila Sharon, kag si Ryan sa Pasay City. Ato sila sa Pasay City, good morning ha. Nasser McKay, morning from Maryland, USA. Salamat gid, Rimar Hicano Haliasgo. Monitor lang kami sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Tamiyaw ko lang dayon family Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Cagrobles. Salamat gid. Jane Ricisio, morning man kay Jerry Rombines. Sir Jerry, dira sa Barangay Balabag, La Carlota. Leonida Hugos Ganaba, Araman si Huma Lumina, Madam Heaven. Erwin Gonzales, good morning, thank you. Athea Kim Iriman, gamonitor lang sa Morsya. Oy, kamusta na to da? No, grabe man to may nalumos pa da sa inyo. Iya, si Sir Alex Fuentes. Gamonitor man, Alex Monteza. Nya patami ako na lang Sir Art ang gabunan sa nagahilapit niya nga kadlawan, maabot kay January 25, Familia Ramirez sa Barangay Granada Alangilan. Thank you kid Tito Rolando Cagroli Ramirez. Miles Martir, good morning, thank you. Araman silingya Amerika kag Europe ga inabot man di sa city ta. Iban wala man gina quarantine diretso puli kag iban galinagaw na. Sus Mariosep. Fitz Herbert Noel, salamat gid sa imo. Araman Ili Kim, kay Benji Bernaldez. Tamiyaw lang ko sa pamilya Bernaldez, Dulyosa Juliana, Roma, kagasawa ko Maria Elina Bernaldez, nga permigid ka pamati, sa Action Radio sa Bano sa Minalbagan. Thank you and God bless. Thank you thank you. John Acosta, good morning. Jirafi sa Guban, Papasin, araman si Veronica Santillan Manukan. Thank you, Gid. Salamat, Gid, sa pagmonitor. Okay. Ari sa itong linya, ano ni siya sang CDRI mo? No, kaya i-check natin dito sa San Carlos City, kumusta ng status, nakabalik na sila mga puluyan, atong mga residente. Ano ganing ngalan ni Action Doors? Iliyog lang ko sulat tabi para mabasahan ta. No, kay Alex Montesa, good morning ha. Si Mayor Subong may kwan pa siya no? May ginaasikaso pa.
Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad ang San Carlos City CDRRMO, paagi kay Sir Joe Alingasa. We have Sir Joe on the line. Sir Joe, good morning. Sir, good morning. Kag sa mga tagapalamati sa Action Radio Bacolod, good morning. Salamat gid Sir Joe ha. Sa pasensya gid madisturbo ko karon nga aga. Nay kay ma-update lang kami Sir Joe. Kumusta after nga nagigo to ang flood last Saturday night? Nanong pinaka-latest status subong nakabalik na sa ila mga puluyan ang mga apektado nga mga residente sa lima ka mga lugar? Yes, sir. Kagapon, sir, nagbalik na ang ibang mga residente. Apan may ara pagid kita ng mga residente subong na apektado. Around 123 ara pa sa aton nga mga evacuation center. Okay. So, but the rest, sir, with the clearing operations kagapon, na-check natin nga safe na sila, pwede na magbalik. But we are still monitoring ang ini nga mga main creeks and rivers. Kay even subong aga, sir, grabe naman ang inulan sa bukid. So, amuni sa subong we were not expecting because of La Nina and other weather system, amuni ka grabe nga tubig ang ma-experience nila, no? Sa mga although they are flood prone, guys. Pero last Saturday, sir, gulpi lang, may kami nga muna ang pagsakas tubig. Okay. So ining mga nabilin, pila 200 pila to ka families? 123 families, sir, and that's 474 individuals. Grabe ba? Ini sila subong ara sa eskwelahan ginbutang as temporary evacuation center? Yes, sir. For Barangay 1, sir, ara sila ang 9 ka families ara sa Ramon Magsaysay Elementary School, 4 ka families ara sa isa ka private siyang establishment, Barrio Fiesta Center Mall, kag 2 ang ara sa mga OER nga kaparian sa Santo Tomas de Villanueva Recoletos. Sa Barangay 5, ang ara 10 ka families sa health center sa temporary naga-ano sila sa Barangay 4. Sa Barangay Rizal naman, ang sa Medina Elementary School ara 82 ka families, kag Greenway Elementary School ara 16 ka families, sir. Okay. So, bali 3 ka barangay lang subong so far, no? Ining ang ining pamilya. Yes, sir. 3 ka barangay ang mas damo gid nga naapektuhan or adversely affected population, sir. Kag the rest, ang inang may mga barangay man nga last Saturday apektado. Pero immediately pag subside ang water, sir, nagbalik na sila mga balay, sir. Now, sa inyo assessment, sa listahan na yun, no, kay may mga compare notes, mga mosang DSWD, although nga tiara sa aton si SWD o ang final listing sina. Sir, ang inyo nakita sini nga listahan sang pagtabo sang insidente, mga pilagid total ka families ang affected? Well, sir, based on our estimation, sir, basta gin-validate natin sa ground kag sa mga barangays, there were around 622 ka families gid on that day, on that night of Saturday ng flooding, around 622 ka families. But eventually, among isa, sir, pag subside ng tubig, nagbalik sila, and this Barangay 1, it's already susceptible to flooding ever since mga 20 years ago, sir. Amuna na ito problema. So they already know how to cope up with ammoning incident. Pero ang iban, sir, ammoning around 123, they were not so used to flooding. Hindi mo nang nabudlayan pa sila pag-recover subong. So anyway, ginabuligan ini subong sa CSWD. Amo lang isabon, sir. Ang ilang sa CSWD o based na sa ilang mga workers or social workers on the field. Pero kagapon, sir, we wish to come up really with the real score kung sinugid ang ara sa mga evacuation center. We deployed our RDNA team, meaning Rapid Damage Assessment and Needs Analysis team, to check really on the situation of the families evacuated or IDPs ang tawag sin internally displaced persons or individuals sa mga different evacuation centers. So amo na, sir, ang validated nga number of individuals and families nga ara subong temporary seeking shelter sa evacuation centers. Now, sa inyo assessment, sir, no, sa inyo nakita, ano gid ang main cause or reason nga naggulpiada ni ang flash flood sa inyo man? Yes, sir. All factors, sir, ara nakita naton, sir. Number 1 is ang inang precipitation or ining
heavy rainfall, kag even torrential because of thunderstorm, kag aggravated pag itang La Nina. So the volume of water, rainfall, na na-experience naman last Saturday is equivalent to 1 month na volume sa tubig. Sus, grabe. Second to that, we were not expecting also, but there is also a possibility because of nag-meander ang river course, sir. Nakita natin nga may mga human activities or interventions nga nag-cause nga nag-meander siya. Mga minor mga encroachment, amo man ang nakakos nga clog gid ang aton nga mga rivers or mga creeks. Third to that, sir, is we consider also the high tide during that time. Nga hindi kari ang tubig padagat kay muna high tide siya. So subong sir naga-meeting ang aton nga mga ang task force para lantawon kung paano tani i-mitigate. The same experience with Alisay, Victoria, sa Escalante, Sagay, Silay nga na-experience naton. But one big factor na nakita naton is kung hindi ta makita ang aton mga forest bala ara pagid ang mga kahoy nga naka-hold sang tubig sa tawag-tang watershed. So amo man nga consider naton, sir. So all factors, sir, from reach to reef ginalantaw naton subong para lang mamitigate ining impacts bala sang climate change nga La Nina, sir, kag sa ulan. Okay. Diri sa amon sa Bacolod, pwerte ding buo sang ulan subong. Grabe gid daw ginabuo lang. Dira sa inyo subong as we speak, sige man ang pagtupa sang ulan. Okay, sir. I'll give you a bird's eye view. Diri sa San Carlos, sir, subong is we have to light to moderate rains. Okay. Upstream, sir, or upland naton is moderate to heavy rain, sir. So ang problema naton kung ang diri sa downtown makita mo wala gid ulan, ang grabe dito ang ulan sa bukid. Amo na siya nga unexpected, may aragid kita flash floods. But we are also constantly monitoring sang aton nga mga upland barangays kay sila nag-release sa aton para maka-activate makita sang flood warning downtown or diri sa poblasyon. Pero subong sir kon amoning sitwasyon, may mga plano na kita if in case no sulit way ginapangayo magulpiada naman dulhog ang tubig from the upland barangays. May mga kuan na kamo, may ara na kamo nga mga plano subong nga na set up na. Sir, we have divided San Carlos City into two clusters or two divisions based on incident command system structure. We have the north cluster or north zone, and we have the south zone or south cluster. Barangays under the north zone or south cluster, sir, may ara na sila flood early warning system, including also the south zone. We have divided also the preposition natin ng mga equipment, kag trucks for possible evacuation, but we will abide with the existing ordinance for the preemptive evacuation and forced evacuation. Pero mo ni sir, ang pinaka-budlay sir is when we activated already the warning for flood, we advise the people for preemptive evacuation, pero tig-agid ulo, sir, kag hindi makaintindi. They will really stay paglabot na sa tubig sa ila neck level na muna ang pag-evacuate. So that's already late, and that's putting our rescuers to a certain degree of risk na tani hindi matabo. So kung safety first kita, sir, at level 3 pa lang or alert level 3, there should be evacuation already. Hindi natin palabot nga mag-overflow ang river kag mabudlayan kita pag-extricate, pag-transport sa ila pakadto sa evacuation centers. So amo lang na sa panawagan naton sa mga residente, intindihan man naton nga aton mga rescuers dapat safe man kay kung why nakita mga rescuers sino nila ma-rescue. Correct. Kag hindi naton palabot sa point nga budlay na og ang tawag sa namon sir is unnecessary rescue or unsafe na rescue. So dapat as early as paghambal sa mga kapitan nga preemptive evacuation kita, let's heed on kag let's support man sa aton gitaw nga pre-disaster initiatives. Yes. But aside from the first responder and rescue operatives of San Carlos, may nagbulig man na sa inyo, sir, like BFP and the Philippine Coast Guard? They are considered as cooperating and assisting agencies. We have the Bureau of Fire Protection San Carlos, the Philippine National Police, the Philippine Coast Guard. To include also, sir, would like to mention Calatrava Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Nagpadala gid sila sa ila team diri, sir. So, matik na, sir, ila nag-monitor sila sa radio. Kag nakita man nila nga need namon kag sa ila wala man flooding. So, they sent their team here to assist us. So, damo salamat
dira sa sa Calatrava namon nga mga counterparts. Okay. Ang ang PDMPD, why pa da ang team ni Sir Kailian naka-proceed atong mga upod namon nga nagkadto sa Silayan Victorias? Actually, sir, Dr. Zephyr Kailian was closely coordinating with us sa natabo to namon nga flooding. We also sent them from time to time updates on the ground kung ano natabo. And then, amo to sir, kaya pa man sang first district, yung hambalan ko si Doc Zephyr, on standby lang, Doc, pero we will call your help pag need lagid namon kag hindi namon makaya. Okay. So naka-preposition man ang aton nga incident management team sa aton PDNP through Dr. Zephyr Kailian kag si Governor Bong Lacson is closely monitoring also San Carlos that time. Yes. Subong sir kun equipments, in terms of equipments, well-equipped na kita da, may mga rubber boats, may mga kinanglanon, especially kun kapin pagid amo ni na mention mo nga daw kabudlay gid ikumbensyon ang tao nga maghimo na lang sa preemptive evacuation. Butang ta may ara abisang worst nga scenario, ti na no may kwan pa, may mga equipments kita da. Sir, the worst case scenario nakita natin sa San Carlos based on our contingency planning sa flood. Ang budlay natin, sir, ma-overwhelm kita, sir, sa need bala nga i-augment ang aton nga mga heavy equipment kag ining mga flood rescue equipment. The point is, with the sheer number of individuals nga posible maapektuhan, kag worst case ma-rescue gid, ang pinakabudlay dira, sir, is wala sang isa ka banwa sa Negros nga ready sa tanan-tanan nga i-rescue ang ilang population. Correct. So, nangyapon, sir, we can never say that we are really equipped. No, up to now, we remain as humble as we could be na kung ano matabo San Carlos, we really need the help of our neighboring towns and cities. Okay. Now, why pa sir listahan pila ang partially kung may ara gid man nga mga damages sa mga puluyan kag mga totally destroyed if there is any? Okay, sir. I will give you an update as of 5 p.m. yesterday based on our damage assessment, sir, kag with analysis. May ara 10 ka houses totally swept away sa flood. May isa ka partially damaged na tumbahan in isang kahoy, pero ang pulo, sir, sa Medina area. Medina is a sitio of Barangay Rizal. Amo ni sir ang naanod gid sa baha. Pero good thing, we have 0 death, 0 missing, 0 injured, but there were 3 reported and responded medical cases. Ang mga busong nga nagbata, may isa ka senior nga daw maaara na gid sa hypertension, so kag isa ka hypothermia. So 3 ang medical emergencies during that flooding incident. 0 kita sa death kag mortality, 0 kita sa injury kag 0 kita sa missing, sir. Yes. Sir, kabalo ko may mga monitor sa Action Radio kapin pagid upland barangay dira. Ano ang mabilin mo, Sir Joe, no, sa mga nagamonitor karon nga taga San Carlos City kapin pa mga residente nyo balabutan sa amon signal? Sir, constant kinangayo namon sa ila, sir. Paghambal gali sa barangay kag sa CDRMO sa city nga hindi kita da magtukod sang balay kay hazard ina siya for flood and landslide, hindi kita, sir. Kapin pa kung ara kalapit sa riverbank, sa creek, or anong tributary, subong, sir, because of La Nina, kag ang minang effects or impacts bala sa climate change, hindi tagid masarangan nga i-rescue kamutanan. So the best thing really, sir, is prevention kag mitigation. We will prepare perhaps for us to respond. But all these natural hazards, ang impacts ni sir, nga risk involved, pwede gid natin masulbad kung ma-prevent man lang. So if we can avoid things to happen, let's prevent it. Hindi na lang gid kita mag-encroach sa mga riverbanks, hindi na lang gid kita mag-encroach sa mga areas nga landslide prone. So for now, sir, amo lang gid ang panawagan namon sa aton mga kabanwa San Carlos, sa aton mga upo diri sa San Carlos, wala sing isa gid ka city official nga gusto matabo ini sa aton. Pero by that time nga hindi ka mo mag-cooperate kag support sa barangay sa aton panawagan nga hindi naton i-expose aton mga family sa certain risk nga hindi naton kaya, amo na ang matabo. So please do not encroach, do not build structures on no build zone. Yes. Sir, base may panawagan ka man, anong nagkakinanglan pa kamo mga bulig da, pagkaon, makinanglanon sa mga affected families nga paan nagatiner sa mga evacuation center? Yes, sir. Sir, I would like to
thank Philippine Red Cross Bacolod chapter, si Ma'am Bennett, diri sila kagapon sir nag-assist dit sa aton kag naghatag sila mga relief goods, relief packs sa aton affected families sa evacuation center. Thank you very much Ma'am Bennett. Kay sa aton man nga mga taga-Palamati, kung gusto ka mo madonate, please course it through sa aton DSWD, na in charge ng relief services, kag humanitarian services. You can bring your food and clothing. Make sure nga hindi lang expired siya, kay damo kami sometimes na baton nga wala gali na lantaw nila nga expired ng canned goods. I check lang, fit for consumption, and then clothes man nga pwede naton mahatag sa aton, hindi for winter clothes, inang clothes ba lang for tropical, kay iba naghatag high heels, ano na, no? Ang mga sapato, so ina lang pang Pinoy gid nga need na pwede nga mahatag. So it's very welcome. Kindly coordinate with Ma'am Cynthia Mirande, ang head sa aton City Social Welfare Development Office. Yes, sir. So we will do our part also. Basi may gusto man nga ipagi diri sa amon, we'll receive it and then idalo namon dira sa inyo. Salamat gid Sir Joe and God bless. Keep safe ka mo dira. Salamat gid sir. Thank you very much. More power, Action Radio Bacolod. Action Hotline. Ama, kung basta subong gali, may 400 para more or less nga individual ara sa mga evacuation center. Now, sa mga residente dira sa San Carlos nga nag-i-star sa kilid sang kasubaan, no, kang nag-experience sa itong flash flood, take note, ang advisory sa inyo ni Sir Joe Alingasa, halong gigita kag monitor kag kamo na lang mismo mato-mato maghimo sa preemptive evacuation kung nakita nyo nga nagataas na ang tubig. Takadamo sa mga residente dira sa San Carlos, ang mga rescue operatives hindi ina dali-dali nga tanan kamo. Madungan kamo halimbawa i-rescue. Now, kabalo ka kung magambal gani ang syudad, ang lokal na panguluhan sa San Carlos or any LGU for that matter, ang rescue operatives kag ang ila sini nga local, ang inyo local MDRRMDO o kon CDRRMDO, sunod kita kay kabudlay tuod. Nginang hulaton mo pa kung hindi na magtagaliog ang tubig, dito ka pa masinggitan sang bulig, mangayo ka bulig, mangayo katabang, ginbutang mo lang sa delikado ang kabuhi mo, kagabuhi sang mga responder. Hindi mo na pwede kapin pagid karon kon mga rescue operatives, hindi magid suitong lugar nyo. Why niya dali-dali galangoy lang kag magsalom lang da kung anong himuon sa rescue operatives. Ginauna man na nila secure ang ila kaugalingon kay sino pa karon ma-rescue sa inyo kung magkala-disgrasya ni sila. Tikabay pa, no? Sa matag Palamati namon, diri sa Action Radio Bacolod, kung may ara kamo dira nga sulusobra, tinguantang nga bisan sa pagkaon, kung mag-amot kamo siling ni Sir Joe sang inyo siling mga panapton bala, inang pang Pinoy gid kay mga kinanglanon, no? Kay siling yado ka, hindi naman kinanglanon ng iba, naghahatag sa mga high heels, hindi naman ato ya, kuhan gid, magamit nila. Na magamit gid siling ni Sir Joe. Inabalang mga bayo da, mga naanuran to, kapin pa pagkaon, kang i-check gid kuno kay, hindi man malikawan to, ng iba nag-donate, guro ay mamacheck ang petsa, kay nugon lang ang mapadala kita dito, and then, may expiration, nga way naton matalupangdan. Amuning panahon, natapos naman ang Pasko, ang Espiritu sang Christmas season, pero kinanglanon subong sang mga taga San Carlos City ang aton bulig. Ang aton bulig, aton sobra dira, nga pwede naton makontribute dito sa ila, that is something. No? Ina ma-appreciate gid sa mga taga San Carlos City. So sa mga ka-aksyon namon, we are calling your support. Kung may ara ka mo sobra, no, mas pwede man gani kung madulong nyo diri, pwede man nga cash para kami nilang mabakal sa mga pagkaon nila nga pwede mapadala dito, kinanglano naton, no nga buligan ang aton mga utod nga nagakinahanglan subong bangod sa sining natabo nga kalamidad. Way pa makabangon ang taga 3rd District. May mga apektado man sa 2nd District. Pero ti amo initanan mensahe nga ginadulot sa aton, ginapabatyag na kita sang nature, sang environment, nga basta gani baliwalaon,
basta gani nga abusuhan ta kung ang nature na magbalos kalamay tagin. Sa aton magka-aksyon dira, no, kabay pa hindi na masulit ang natabo last Saturday, agod makapauli na ining mga pamilya, mga kabataan, mga himata nila da ngara sa mga evacuation center. Tudo lang puti kabudlay sang sitwasyon kung ara ikaw sa evacuation center. Lain gid ang pagginawi mo. Kapin pagid subong bangod sining COVID, hindi mo sila tanan masimpon lang impunanay lang, hinulid sila. Dati karisgo pagid sina. That is another thing nga dapat i-address sang isa ka LGU kag sang ila Local Disaster Risk Reduction Management Office. Morning kay Ropi Libran, you, Chris, Gabriel, live streaming kami subong sa pamati sa imo. Din ka, sir. Salamat kita. Di kikapihan gali ni kuno sa Lacarlota. No, LG Laila Brono, Lourdes Tambasin Bronzal, morning, Araban Simong Caltorilla, Lins Litasio, Gino Isiser sa Singapore. Thank you man. Araban ka monitora, no, si Madam di na to ginaman do naglukso ha. Way ko na mabasahan. Veronica Santillan Manuka, nabasa ko na ni kaina, no? Si di na to gina mga mensahe. Di ka gulpiada pa ibabaw abi mo, no? Kung mag-click ka bala. Leonidas Hugos Ganaba, nabasa ko na nagali. Thank you gid sa inyo sining pag-monitor, no? Halong gid kita tanan para nga hindi kita mismo man malitan. Bisan rin siya makulo do, dapat monitor kita kay daw kalain gid daw gawaswas man ang tupa sa ulan. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pambudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Action Radio
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat.
Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide magpalagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating... Imputa daw ginahunos lang kay bro. Kano oreta niya, good morning. Pamati ko subong. Grabe to ulan basi diri sa amon. Kaliye na gid ang... kalbo na gid ang bukid ta. Laban na ka... ano naman? Ang tanom. Instead sang kahoy. O, tinsakto na. Rampan pag ang pagkaingin ginagamit man sa balay, kag ginauling these attributes to flooding kag erosion. Wala na hold over capacity sa tube ti anon mo pagkontrol sa baha. Most of the population ara pag-aistar sa kilid suba, dapat ang LGU should be strict to impose sanction to avoid or control such disaster risk. Hindi magpatama pamulitika. Alain kasi niya bro, ang mga government agencies nga kung kaisa ang DNR, kumampulan mo lang sang, ambot na lang, daw ginapabayaan naman lang. Morning lang kay Orvey Sap Lim, Noel Olia, Attorney Lorenzo Alminasa, good morning sir. Paul Alonsagay sa Tokyo, Japan, Araman si Benji Bernades, nabasa ko na ni Eli Kim, Jocelyn Liboon Dispoho, Araman Daidi Fermin Tiapes, Chapis da may aga sa inyo. Nunoy Tahunes, good morning. Si Paring Chupoy magbanwa sa Macau, China. Upod niya gamonitora. Karon nga agad riya sa Bacolod ni Tita Elma Lusok Polidario. Thank you. Via Amier Monteclaro. Salamat. Salamat gid. Rohina Rihida Traba, Elizabeth Malacag Gamala. Salamat ha. Marivic Siquilan Alag, Nilda Siguansi. Nabasa ko na niya. Ang iban way kumalabutan mo pasensya gid. Ari lang mabilin ko sa inyo kinahanglanon ta subong yang magpabakod sa katon. Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!